Ambog ika-anom nga adlaw sang Misa de Gallo, kag ini nga misa ginahalad sang mga masunod. Offered as a thanksgiving by Bienvenida Te and Family, Guillermo Te and Family. Offered as a thanksgiving for graces received, offered by Mr. and Mrs. Alexis Gandon and Family. Offered as a thanksgiving for the fourth wedding anniversary of Ken and Janice Lamzon, offered by the Lamzon family. Offered as a thanksgiving in reparation for sins, offered by the Bulanio Sustento families. Ginahalad man para sa kaluwasan sang kalagnanday Charlie, Jose, Ernesto, Romeo, Montserrat, Julia, Justina, Filipa, Vicente, Avelino Hormeliosa, kagtanan yung mga kalag sa purgatorio nga ginahalad ni Juline Hope Hormeliosa. Ang pinaka-sponsor sining aton Santos nga misa, amo ang Barangay Magdalo nga ginapangunahan sa ila Barangay Kapitan nga si Honorable Johnny Dulia, kaupod sa iya mga kagawad, animators, kag-coordinators. Mga utod, sang pagtunda sang anghel kay Maria, iya ginpahibalo sa dalaga nga ang iya pariente nga si Elizabeth nagbusong bisan pa nga bawas ini. Ini tanda nga sa Dios wala sing bisan ano nga indi mahimo. Sa iya pagkamatinumanon, ginduaw dayon ni Maria si Elizabeth para sa iya agin bantala sang anghel, isa ka pangagda nga kaduan si Elizabeth agud alagaron ini kag ipaambit sa iya ang maayong balita nga nagakatabo man sa iya. Ang pagtabu ay sang duha ka babayi nangin kay gayunan agud dayawon ang maayong kabubuton sang Ginoo. Ang magasirebrar sining aton Santos nga misa amo si Reverendo Padre Christopher Villa. Magtindog ang tanan.
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang ginuyara sa inyo. Mga utod ko kay Kristo ang aton nga Ginoo nagaimbitar sa aton sa pagpaambit sang kalipay nga nagahalin sa iya nga pagigugma para sa aton nga isig katawo. Kagagod nga mangintakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo, kilalahon anay naton kag hinulsulan ang aton nga mga sala. Nagakumpisar ako sa Diyos, nga makagagahong sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala akong atood sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dakong atood nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghelis kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton kinoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Chelsea's Deo. Maglingkod ang tanan. Gloria, gloria, gloria in Chelsea's Deo. And in the apostle Pedibus, holy, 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 thank you.
magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. O maluluyon nga Ginoo, pamati ang mga pangamuyo sang imo katawhan nga nagasaulog sang pagabot sang imo anak nga nangintawo. Agud nga iya pag nga sa iya pagbalik nga maymayaon, maangkon namo nang padya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ginapangayo namo nini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagkakabuhi kang nagahari pud sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Maglingkod ang tanan kang magpamati sang pulong sang Dios. Balasahon gikan sa libro sang mga ambahanon. Nabatian ko ang tingog sang akon kahagugma, nagapakarisya nga nagadalagan sa mga kabukuloran, nga nagapanglakbay sa mga kabakuloran pakadto sa akon. Ang akong kahagugma subong sang gasela, subong sang turete nga usa. Yara siya nagatindog sa likod sang amon dingding. Nagasiding siya sa mga bintana kag nagatan-aw sa akon sa berha. Ang akon kagugma naghagad sa akon. Karika palangga ko. Ang tigtulugnaw nagligad na. Kag ang tigulan tapos na. Sa mga latagon ang mga bulak nagapamukadkad. Tion ini sang mga pagkanta, ang mga kalantahon sang mga tukmo, mabatian sa mga kaumhan, ang mga higos, bagnas na, kag nagapangamyon ang nagapamulak ng mga ubas. Karika palangga ko, upod ka sa akon, pinalangga ko. Nagapanago ikaw, subong sang alimukon sa gikab sang bato. Patanawa ako sang imong magayon nga nawong, kag pabatia ako sang imong malulo nga tingo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya sing bag-o nga ambahanon. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya sing bag-o nga ambahanon. Magpasalamat kamo sa Ginoo, paagi sa pagtukar sing arpa. Magkanta kamo sa iyang mga ginaupdan sang mga instrumento nga may kwerdas. Kantahin ninyo siya sing bag-o nga ambahanon. Tukara sing maayo ang arpa kag magkanta sing todo. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya sing bag-o nga ambahanon. Pero ang iya mga plano nagapadayon sa walay katapusan. Ang iya mga tinutuyo nagapabilin nga wala sing katapusan. Bulahan ang pungsod nga ang iya Diyos amo ang Ginoo. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya kaugalingon. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya sing bag-o nga ambahanon. Ang atong paglaom yara sa Ginoo. Siya ang atong manubuli kag mga apin. Nagakalipay kita tungod sa iya. Sa iya balaan nga ngalan, nagasalig kita. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya sing bag-o nga ambahanon. Magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah.
tanan, O Emmanuel, hari kagtagdala sang kasuguan, karika sa pagluwas sa amon, O Ginoo kag Dios namon. Ginuyara sa inyo, kakiyaraman sa inyo. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo suno kay San Lucas. Iwala sa inyo, sadto nga panahon, si Maria nang himos kag nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Hudea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias kag iya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth sang pag-abi-abi ni Maria, nagkibo ang bata sa iya tiyan. Napun-an si Elizabeth sang Espiritu Santo kag sa mabaskog nga tingog naghambal, bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi, bulahan ang bata nga imo ginadala. Nga amatabo ining dako nga butang sa akon, nga ang iloy sang akon Ginoo magduaw sa akon. Kaysang pagkabati kugid sang imo pag-abi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagtuo nga matuman sa imo ang ginsiling sang Ginoo. Ang Ebanghelyo sang aton Ginoo. Dayawon kaugyong Hesu Kristo. Maglingkod ang tanan. Ano bala ang regalo mo sa sininga Paskwa? Subong pa lang, may ginapanumdum na kita kung ano ang gusto naton nga mabaton. Kag daw nabutlayan man kita, magpanumdum iyak sang kung ano nga regalo naton para sa iban. Ang mga maninoy kag ang mga maninay, amat-amat naman kamo panumdum kung ano ang inyo ihatag sa inyo nga mga ihado kag ihada, kag kun anuman ang inyo nga ihatag kay Father. Pwera lang kun gusto ninyo palagyuhan ang inyo mga ihado kag ihada subong nga Paskwa. Kagani may nakita ako sa internet nga ginpost kag siling niya isa ini siya ka babala. Ihambal ko sa inyo amo ini ang ginpost, to all my ina-anak, ito ang mga requirements in claiming your gifts. First, original copy of birth certificate. Second, original copy of baptismal certificate. Gapanigurado gid, no? Third, picture or video during baptismal ceremony. Wow, grabe. And fourth, you should know my complete name. Note, deadline of claiming your gift is until December 31, 2017 only. Inaanak without or no requirements will not be entertained. Incomplete requirements, no gift. Merry Christmas. Grabe nga requirements ang iya nga maninoy o kun maninay. Astig gid man si Ninong.
Ay, daw hindi man kita sinimalipay kun inigid ang ipost sang aton nga mga maninoy kag maninay, hindi bala? Daw wala gi kita may kuha siguro nga regalo. Apang sa pagbaton man o kun sa paghatag sang regalo sa sininga Paskwa, ang importante mga utod ko kay Kristo nga amo kita nalipay sa sining tradisyon sa paghatag kag pagbaton sang regalo sa aton sa sining Paskwa. Tungod ang Paskwa nagadala sang kalipay sa tanan ng mga tao. Ang aton nga mga balasahon sa subunga adlaw nagapahayag man sang pagkinalipay. Ang nahauna nga balasahon isa ka love song nga nagasaysay sang pagigugma sang Dios sa iya banwang pinili ang Israel. Isa ini siya kakanta sang kalipay nga nabatyagan sang isa ka pamatan-on kun siya na in love, na puno sang pagigugma. Ti ang mga nagadate diri subong ambot lang. Wala sa payan nagadulot ini sang dako nga kalipay sa iya tagipusoon. Ngaa kay ang pagigugma nagadulot sing dako nga kalipay. Ang pagigugma nagadulot sang dako nga kalipay. Sa aton ebanghelyo, si Maria man yara sa kapupunan sang kalipay kag pagigugma sang Dios. Kay kahapon siya ang pinili nga mangin iloy sang bugtong nga anak sang amay, iloy sang Dios. Ang Dios ang aton Ginoong Hesukristo. Kahapon ini naton nga ebanghelyo. Kag samtang nagaligad ang mga inadlaw, ang bata nagakibo sa kalipay o kun nagatubo sa tiyan sang aton mahal nga iloy, kundiin iya ginabusong nga amo ang magaluwas sa tanan nga katawhan, amo ang magapuno sang pagigugma, hindi lamang sa mahal nga birhen kundi sa bugos nga katawhan. Kay tuman siya nga napunan sang sininga kalipay, ini nagbuyok sa aton mahal nga iloy nga ipaambit ang ining paghigugma kag kalipay paagi sa pagduaw niya sa iya pakaisa nga si Elizabeth. Nagdali-dali siya sa pagkadto kay Elizabeth nga nagabusong man. Nahibaluan niya nga hindi tuod mahapos ang ginadala ni Elizabeth kay kagwala gid siya sang pagduwa-duwa sa pagbulig kag sa pagpaambit sang kalipay sa iya pakaisa. Si Elizabeth nabatsyagan man niya ang kalipay ni Maria kag amuman ang iya ginabusong, kay tungod si Juan nga iya ginabusong nagkibo man sa kalipay sang pagduaw sang aton mahal nga iloy sa iya pakaisa. Paghigugma gid man nga nagadulot sang kalipay. Madamo sa aton pamilya nga yara sa indi pagintsindianay, nagakadula ang pagigugma sa sulod sang panimalay, nagapiraw ang kasanag sa tunga sang puluyan tungod sa mga problema, pag-ilinaway, paghisaay, pag-iya-iya nga kundi nagadulot sang kadulom kagkasubo sa isa ka pamilya. Ang sitwasyon sang una mga utod ko kay Kristo sa aton ebanghelyo, amo nga ang Israel ginasakop sang mga Romano kag ginakontrol sila sini. Nagakinagamo ang mga Hudiyo kag mga pagano. May mga kontrapartido sa mga Romano kag nagarebelde sa ila. Makasiling kita nga ini nga sitwasyon sang Israel yara man ayhan sa kadudulman. Kun si Maria yara man gani sa sitwasyon nga indi niya maintindihan,
nga siya ulay pero nagbusong, kag si Elizabeth nga bawas pero nagbusong man. Na makasiling kita nga daw hindi man klaro sa ila ang ila sitwasyon, kag ayhan gadulot man ini sang pag-antos kag kahuluyan sa ila para sa iban. Yara man sila sa pag-antos kag pagsakripisyo, apang wala ini magtumok sa ila kaugalingon. Wala sila magpabilin sa sininga sitwasyon, kay nagsalig kag nagtuo sila na malampuwasan gid nila ining mga pagtilaw sa ila kabuhi. Padayon sila nga nagpabilin sa Dios, kag napuno sila sang pagigugma sang Dios nga nagdulot sa ila sang kalipay nga di matungkad. Mga utod ko kay Kristo, gani sa pihak sang mga kabalaka sang aton kabuhi, mga kakulangan man o kasaypanan, buksan naton ang aton tagipusoon sa Dios, kay siya magapuno sini sang pagigugma nga magadulot sa aton sang dako nga kalipay nga labaw pa sa problema o kadulom sang kabuhi nga aton nga ginakabuhi. Nabatyagan ini sang aton iloy mahal nga Birhen Maria, kag iya ini nga ginpaambit kay Elizabeth sa pagduaw niya. Ang kalipay nga ila nabatyagan amo ang pagigugma sang Dios sa tunga nila, kag amuman ini ang nabatyagan ni Juan sa taguangkan ni Elizabeth sa pagkibo niya sa kalipay sang mabatsyagan niya ang presensya ni Kristo, ang ginatunaan sang kalipay, ang ginatunaan sang pagigugma para sa tanan. Ano pagid mga utod ko kun aton mabatsyagan ayhan ang pagigugma sang Dios sa aton? Buksan lamang naton ang aton tagipusoon sa mahal nga Dios. Sa katapusan, masami nga ginapamangkot sa akon nga nagpari ka pa kay doktor ka man. Mas dako pa ang mabaton mo kun doktor ka sang sapari ka. Ano gid ang nakita mo sa pagkapari nga ginbayluhan mo gid ang pagkadoktor mo? Masami ang akon reaksyon sa mga nagapamangkot sa akon, amo nga maginhawas ang madalom, kag magyuhom lamang sa iya, kag magsabat. Siguro, mas nalipay ako nga magpari, kay balaan ko nga ang Dios diriniya ako gintawag. Mas nalipay ako kay tungod maskin hindi ako takos, balaan ko na nga nagahigugma siya sa akon nga hindi ko matungkad. Kag sa iya pagtawag sa sininga kinabuhi sa akon, akon lamang nga mabalos sa sining pagigugma sang Dios, amo nga magsunod sa iya nga kabubuton. Mga utod ko kay Kristo, ang pagigugma man ni Kristo nga akon nga nabatsyagan, amo ang nagahatag sang kalipay kagkabaskog sa pagpadayon nakon sa pagsabat sa iya panawagan sa sining ministro sa kabuhi bilang iya nga pari. Indi mabayluhan ang kalipay nga halin sa pagigugma sang Dios sa akon nga nabatyagan sa kada manumbalik ang pagtawag niya sa akon, sa pagpili niya sa akon sang ako ginordinahan. Kay daw nagakibo man ang akon balatyagon sa kalipay tungod sa iya nga paghigugma. Ang presensya lamang sang aton Ginoo mga utod ko kay Kristo, kag ang pagbatsyag sang iya nga paghigugma, amugid ang magadulot sa aton sang dako nga kalipay. Ini
ginpakita ka ginpabatsyag niya sa aton mahal nga Iloy. Ini ginpaambit sang mahal nga Iloy sa iya pakaisa nga si Elizabeth sang pagduaw niya. Ini nabatsyagan ni Juan nga nagkibo sa tiyan sang iya Iloy nga si Elizabeth sang mabatsyagan niya man ang presensya ni Kristo nga gindala sang aton mahal nga Iloy. Sa sining ika-anum nga adlaw sang aton Misa de Aguinaldo, iampo naton mga utod ko kay Kristo ang aton kaugalingon nga aton man mabatsyagan ang kalipay nga bunga sang pagigugma sang Dios sa aton. Dumdumon naton amu ini ang rason kun ngaa ang Dios nangin tawo tungod sang paghigugma niya sa aton nga mga dulot sa aton sang dako nga kalipay kag ini ang gintunaan man sang aton nga kaluwasan. Parehos kay Maria kag kay Elizabeth nga napun-an sang kalipay sang pagigugma sang Dios, aton man ini ipaambit sa isa kag isa. Kabay nga sa sining Paskwa, aton ipaambit ining dako nga regalo sang Dios sa aton isig katawo sing may kalipay kag paghigugma. Indi nakita kinahanglan nga managu pa sa aton mga ihado kag ihada. Indi nakinahanglan sang madamo pagid nga requirements agud may rason kita nga indi kita makahatag sa sang regalo sa sininga Paskwa. Ang simple lamang nga kalipay nga ipaambit naton sa aton isig katawo dulot sang pagigugma sang Dios sa aton, sakto na ina kay ina grasya kag regalo nga ginhatag sang Dios sa aton man. Ika nga sang kanta, why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Pagigugma ang ginhatag sang Dios sa aton sang siya nagkari sa aton sa iya nga pagkatawo kag ini nagadulot sang kalipay. Kabay pa ipaambit man ang ining kalipay nga bunga sang pagigugma sang Dios sa aton isig katawo. Magtindog ang tanan. Ang Ginoo nagpili kay Birhen Maria nga mangin Iloy sang iya anak. Ipangabay naton nga bugayan niya kita paagi sa mga pangamuyo ni Maria nga ginhatag ni Jesus sa aton bilang Iloy. Puno sing pagsalig mga muyo kita. Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga nagaantos, nagakasubo, ginasikway, kaginadulaan sing paglaom. Kabay, nga maaguman nila ang kalipay, nga dala sang pagduaw sang Ginoo sa panahon sang Paskwa. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga nagaalagad sa simbahan, kag sa gobyerno, kabay, nga magduaw sila sa mga tawo sa malayo, mga pinabayan, kag mga nagaantos, tungod sang kaimulon, kag korupsyon, sa katilingban, kag dalhan sila, singbulig kag paglaom. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo.
para sa aton pungsod nga nagaatubang sa mga pagtilaw kag mga kalalat-an, kabay nga buligan kita sang Ginoo nga makabangon kag mag-oswag paagi sa aton pagsikway sang kinabuhi nga puno sing kadalok, kahako, kapintas kag wala sing pag-ulikid sa isig katawo. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga Pilipino sa iba nga mga pungsod, kabay nga mahatagan sila sing maayong lawas kag kalipay sa panahon sang Paskwa, kag magdalaman sila sang maayong balita sa iban nga mga tawo paagi sa ila pagduaw, pagbulig kag paghangop. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa aton pinalangga nga mga nagtaliwana, kabay nga maaguman na nila ang kalipay, nga wala asing katapusan sa langit upod ang mga anghel, mga santos, kag mga himata nga nauna na sa ila, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoong Hesukristo, pamatii ang mga pangamuyo sang imubanwa nga imo ginluwas paagi sa imo pagpuyo upod sa amon. Kabay pa nga sa ulugon namon sa amon kabuhi, ini nga misteryo sang Eukaristiya nga imo ginbilin sa amon. Ikaw nga nagakabuhi kang nagahari upod sa Amay kag Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Maglingkod ang tanan. Pagkakas ka, pinpapalas
magtindog ang kanan. Magpangamuyo kamu mga uto dagud ngang akon kagang inyo sakripisyo mamutan sang Dios nga amay makagagahong sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kagahimayaan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo nga amon Dios, sing may pagsalig sa imo kaluoy, nagakamri kami nga may kalangkag sa paghamtang sini nga mga dulot sa imo balaan nga altar. Agud nga ang imo grasya magtinlo sa amon gikan sa sala, paagi sa sining sakramento, sa diin nagahalad kami sang matuod nga pagsimba. Ginapangayo namo nini sa imo, paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagaman sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo ang iya pagkarip ginbantala sa mga propeta. Ang iloy nga ulay nagulat sa iya sa di masaysay nga gugma, si San Juan Bautista nagbantala sang iya pag-abot, kag nagpakilala sa iya sang yari na siya. Sa iya gugma, si Kristo nagapuno sa amon sing kalipay, samtang nagaaman kami sa pagselebrar sang iya pagkatawo, agud nga kun magbalik siya liwat, iya kami makita nga nagapulaw, nagapangamuyo, kag nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangeles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Magluhod ang tanan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo.
kag iya ini nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay ini amo ang akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis, kay iniamo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ani o amay amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang andumanan sang pagkamatay kag pagkabanaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ngang Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, himpita siya sa pagigugma upod sa amon santo papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Anghel, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong agud maambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Magtindog ang tanan. Tungod kay ginsugo sang aton manuluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig suno sa iya gintudlo sa aton. Amen.
iwasun mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sin pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nakapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo nga amon man luluwas. Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Indi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan, kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sin pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi kang nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Maghatagay kamo sing paghidait. Paghidait. Magluhod ang tanan. Yari si Kristo, ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Maglingkod kita, ang tanan kinaagda sa bangkete sa Kordero.
Magluhod ang tanan para sa pangamuyo. O Diyos, nga amon amay, nagapasalamat kami sa imo, mapinadayunon nga gugma, kagpagkaalwan sa tanan namon nga mga kinahanglan. Imoa sa amon, tagipusoon nga may paghangop, kaluoy, gugma, kagpuno sang pagdayaw sa imo. Kagmahangpan namon ang katungdanan sa pagserbisyo sang bugos sa amon bisig katawo, ilabi sa oras sang ila pagkakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo nga anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kahisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Mga muyo kita, o Ginoo, kabay nga maapinan kami paagi sa pagkalawat nga amon na baton, agud nga sa amon pagalagad sa imo, madangat na amon ang ikaayo sang lawas kag sang kalag. Kinapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Magluhod ang tanan para sa prayer for healing. Tanan, Heavenly Father, I call on you right now in a special way. It is through your power that I was created. Every breath I take, every morning I wake, in every moment of every hour, I live under your power. Father, I ask you now to touch me with the same power. For if you created me from nothing, you can certainly recreate me. Fill me with the healing power of your Spirit. Cast out anything that should not be in me. Mend what is broken. Root out any unproductive cells. Open any blocked arteries or veins, and rebuild any damaged areas. Remove all inflammation and cleanse any infection. Let the warmth of your healing love pass through my body to make new any unhealthy areas so that my body will function the way you created it to function. And Father, restore me to full health in mind and body so that I may serve you the rest of my life. I ask this through the intercession of Mama Mary Mediatrix and your Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. Magtindog ang tanan. Thank you.
ang Ginoo yara sa inyo, kagyara man sa imo. Kagbindisyonan kamo sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos Gamisa, lakat kita sa pagidait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kinaagda ang tanan nga my birthday anniversaries kag magapanakayon for a special blessing. Saliwat, maayong aga sa inyo nga tanan. Ginapasalamatan taman gali ang sponsors ang sining Aginaldo nga misa ang Barangay Magdalo. Madamugin nga salamat.